Sa number 3, pag-require sa booster dose, suportado sa pamuno ng City Health Office. Ang pagbabaskog sa vaccination program halin sa mga mega vaccination center sa mga mall, pagkanto sa mga purok sa kabaranggayan, ang kabahin sang tikang sa Bacolod Emergency Operation Center, agud mapangapinan ang publiko sa posible liwat na pagsaka sa COVID-19 cases sa pungsod. Sunod sa kay Dr. Edwin Miraflor, Officer in Charge sa City Health Office, may nagaluntad nga pagsaka sa COVID-19 cases sa kaiping nga pungsod sa Asia, bungod man sa panibagong strains ng virus. Gani prioridad karon sa vaccination team paagi sa mobile vaccine ang pag-administer sa booster dose para sa mga vulnerable population na lakip diri mga senior citizen kag may mga comorbidity. Suportado man sa opisyal sang EOC ang pag-require sa booster shot nga nagaduso ang ukol nga ginaduso sa Department of Health. May 153% na fully vaccinated nga 18 to 59 age group sa Bacolod. 16% naman ang nakabaton sa booster shots. Move sa sa national level, DOH and Vaccine Experts Panel nga i-redefine ang fully vaccinated nga term. So so dapat muna to include a booster shot. So we are fully supporting this. Subong medyo kampante pa mga tao kay sa alert level 1.